Pilason ng bana matapos ginbuno sa iyang asawa sa Concepcion, Iloilo. Suno kay Police Staff Sergeant Mark Gregory Barbo sa Concepcion Municipal Police Station, may nagluntad nga pagkomprontahanay sa tunga sa mag-asawa bangod sa ginaligar nga pagpangimon sang bana. Nagkuha sang butcher knife ang asawa kag ginbuno ang biktima. Sa karon, padayon nga ginabulong sa ospital ang biktima. Samtang nadakpan sa probinsya sang kapisang top 1 most wanted person sa banwasang Batad kahapon sang hapon. Suno kay Police Lieutenant Maria Rosela Buenvenida, officer in charge ng Batad Municipal Police Station, ginpahayag sini nga nadakpan si Renanti Salazar, 39 anyos, kag residente sang Barangay Pasayan, Batad sa Barangay Poblasyon Ilaya, Mayon, Capiz. Siya ang ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga murder. Wala naman sang ginarekomendar nga piyansa para sa temporaryo sini nga kahilwayan sa piyak nga bahin. Pilason ang isa ka lalaki matapos aksidente sini nga napalupok ang iya nga single homemade shotgun sa Barangay Kabiluan, New Lucena sang nagligad nga Marso 7. Ginkilalang biktima nga si Alfredo Madoke, 74 anyos, kag residente sa amuman nga barangay. Ginapahayag nga yara sa impluwensya sa makahulubog elimnon si Madoke sang aksidente niya nga mapalupok ang pusil. Naigo ang natuo sini nga tuhod kag gilayon nga gindala sa New Lucena Polytechnic Hospital. Mga police report nga ito natipon gikan sa probinsya sang Iloilo. Ray Umalay, nagabandera sa matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.